Dueñas Municipal Police Station padayon ang investigasyon kung sino ang responsable nga nagpalaptas ang video sa natabo nga iskandalo sa patio. Pananglitan may matumod, handa sila nga pasakaan sang kaso ang natunggan. Yan ang report ni Josel Huesca. Pagkaibalo sa Dueñas PNP nga naglapta ng video sang sex scandal nga natabo sa patio, gilayon sila nga nagpatigayon sa investigasyon. Ginkantuan ang lugar kagit pamangkot ang pila ka mga residente. Dito na establisar nga isa ka barangay tanod sa barangay Poblacion D ang nagvideo. Pero suno kay Senior Inspector Rowena Hubero, may rason ang barangay tanod kung nga agin kuhaan niya sang ebidensya. Ebidensya bala nga mapamatud-an ang mga sugid-sugid nga amo sina nga ma-establish bala nga kun matuod gid man nga may katabo nga amo sina sa patio. Malain suno sa hepe ka hindi cellphone sa barangay tanod ang iyagin gamit. Isa ka residente ang nagapanag-iya kag dili nag-umpisa ang problema. Sa barangay officials nga aksyonan bala nga amo na nga anong sitwasyon. Pero sa barangay naglilapta na. Paglapta sa barangay mo na dayon. Oh, pasa-pasa siguro nila ang video. Hindi sa karon ma-establisar sa otoridad kung sino nag-umpisa post sa social media. Umpisa gin pasa-pasa sa barangay ang natabo nga iskandalo sa patio. Madamo na ang nakahibalo. Isa sa gin kaalarma nila kay pati OFW, isa sa gintumod nga nagpalapta sa social media. Nasaad sa Republic Act 9995 o kon ang Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009 nga ang pagkuha sang video o kon litrato, pag-produce o kon pagpakopya kag pagpalapta sini ang ginadumilian sa aton kasuguan nga may nagakaigo nga penalidad. Gani kon magpanikasog ang otoridad, mahimo makasuhan ang barangay tanod kag tanan nga nagpalaptas sang amo nga video. Sa aton nga public no, kag ang sa mga person man nga involved nga inang miara man siguro nga kita proper venue para himuon ang mga muna nga mga bagay, so dapat ibutang naton sa lugar. Josel Huesca para sa One Western Visayas.